Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, aksyon! Kagkaroon, yari ang balita, badat, bulig. Diri lamang sa Aksyon Radyo Bacolod. Aksyon Radyo Philippine Standard Time, las 11:39. This time check is brought to you by Paracetamol Biogesic. Sa sakit ng ulo at lagnat, ang galing ng alagang Biogesic. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. This time check is brought to you by Paracetamol Biogesic. Sa sakit ng ulo at lagnat, ang galing ng alagang Biogesic. Aksyon, balita, badat, bulig. Mga development sa patagsang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow-up sa mga major issues sa provincial capital kag City Hall. Aksyon, balita, banat, bulig. Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa pangangalap ng mga balita at impormasyon na kapag-ipakinabang sa sambayanan. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang ginagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radyo! Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radyo. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, balita, banat, bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Maayong udto Pilipinas, aksyon balita banat bulig magapalayag na sa sining adlaw sang Huwebes, ika-23 na sa bulan sang Hulyo tig 2020. Kamusta kamo mga kaaksyon namon sa kanginan liwat kita nga mag-inop danay tubtob kita sa tagtalaw na 15 sa pagdulong sa mga balita gikan sa aton sining mga aksyon reporters. Sige, samtang nagaro, masandukot pa ang SAP distribution sa pila ka mga lugar diri sa syudad sang Bacolod. Umpisa na sining adlaw mo, Huwebes, Buwas, Biyernes kag Sabado. Tatlo ini kadlaw mga kaaksyon nga gintala sang Department of Social Welfare and Development diri sa syudad sa Bacolod nga magapanagtag mga kaaksyon sang Social Amelioration Program o kon SAP mga kaaksyon. Good luck ka. Kabayuntang wala lang sang reklamo kag sige-sige lang ang tagtaganay sang SAP mga kaaksyon sa wala iya matagtagan kag hindi kwalipikado kay balomang ko nga kadamo sa nagakulumuron. Pero sige lang. Amo gina siya. Kamusta nga aton sining nga mga kaaksyon sa bugos nga probinsya sang Negros Occidental? Sa bahin sang Negros Oriental man nga side,
Tatlo naman tong positibo ho sa COVID-19 sining adlaw based sa pinaka-latest nga report sang Provincial Office sang Negros Oriental. Kag sa bugos nga Region 6, kamusta kamo mga kaaksyon namon sa kanginan kabayunta nga ox lang kita sa sining mga inoras, no? Kag karon nga adlaw mga kaaksyon dali gid lang no kay check ta di nga ton sining records karon nga adlaw dali gid lang din to siya dampya dali gid lang ha kay may gina kuan ko subong mo may gina plastar kitang balita no? Kag kalakip man mga kaaksyon sa aton sining mga kaaksyon sa sining udto samtang nagpatigayon na sang pagpanyaga ang halos kalabanan nga mga kaaksyon ta no tig palanyaga na gidman tig irigma na gidman siling sang iba no. Karon nga adlaw ti ika-156 nga kaadlawan ni Apolinario Mabini mga kaaksyon no ika-156 niya nga kaadlawan ang ining gintawag tablang dakilang lumpo no amo ni siya mga kaaksyon kag ti pag sa ulugon ta sang Mayo lang kag dala nga pagpanghangkat sa mga kaaksyon ta nga yara lang sa inyo tagsa ka mga puluyan no? Hindi gid magsali kalagaw kag kung maglagaw gid man dapat naka-face mask no? Kag social distancing amo lang nang importante pero kung nara man lang kamo sa inyo sinitag sa ka mga puluyan mas maayo nga naka panyagan. No? Kag dira lang kamo mga kaaksyon. Kuway man lang sang dapat nga kaladtuan pagpaymunong na lang anay. No? Kaya hindi ta masiguro pang tiyempota. Ay ho. Sige, sa kinandan ako ang inyo sini kaaksyon sa kanginan aksyon Rex Cantong. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Anong mga balita sa sining adlaw diri sa aton sining pagpangalagad sa Kapitolyo Provincial manginkopod ta si Aksyon Marlon Hinubia. Ini may kang tanan sa mga bikers temporaryong ginadumilian nga makasulod sa syudad sang Bago umpisa buwas nga adlaw. Samtang sa Bacolod City Government Center naman nga balita ni Aksyon Artay Hopon. Resolusyon angot sa padayon nga paggamit sang syudad sa mga eskwelahan bilang quarantine facilities. Talakayon sa sesyon sang konseho karon nga adlaw ginaproponer nga pagpatukod sang pasilidad upod sa Department of Public Works and Highways ginabi-abi ni Councilor Inoy Novero. Samtang sa BCPO naman nga balita ni Aksyon Eric Magbanwa, suspect nga ginabdak sa Police Station 6 nga area nadakpan kagabi sa by bust operation sang Police Station 5 sa Barangay Granada. Samtang sa balita naman sa Negros Occidental Provincial Police Office, siga balita ni Aksyon Brian Morden, kapulisan ginmanduan ni Colonel Palge nga magsuksok sang face mask. Kalakip man ining ginpatay naman nga isa ka 60 years old na mo taga Kamalandaan, banwa sang Kawayan, kaina mga kaaksyon sang mga ginapatihan miyembro sang New People's Army.
Balita sa patrol, igabalita ni Aksyon Alvin Graba sa distribution sa mga numbered kag pila ka mga name barangays nagapadayon sa sining mga inoras. Samtang sa aton sini nagapangunaman nga mga balita out of town sa syudad sang Cadiz, igabalita ni Aksyon Roger Gutib. Manog pahulam kwartaho ginluthang sang riding in tandem. Sinigid lamang nga aga sa Barangay Daga, syudad sang Cadiz, patay. Samtang sa San Carlos City naman nga balita, igabalita ni Aksyon Stephen Presquito. Primary suspect sa pagpatay sang 67 anyos nga pedicab driver kag minor de edad na dakpan sa San Carlos City nga armado nagligad nga adlaw. Samtang sa balita naman sa Dakbanwa sang Sagay, COVID-19 patient sa syudad sang Sagay naglabot na sa 24, samtang 8 ang naka-recover. Balita naman sa area sang La Carlota, igabalita ni Aksyon Percival Villamor, 65 anyos nga lalaki arestado sang La Carlota City PNP matapos ginserbihan sang warrant of arrest. Samtang sa aton sini nagapangunaman nga mga balita nasyonal gikan sa News Center sang Aksyon Radyo Bacolod, igabalita ni Aksyon Eden Abuso, mga magatambong sa suna ni Presidente Rodrigo Duterte, ipaidalom sa duwa ka screening para sa COVID-19. Kag pinakaulihing nga empleyado sang Kamara nagpositibo sa COVID-19, nagtaliwa na ho. Kag pinaka-latest nga update sa COVID-19 sa bugos nga pungsod Pilipinas kag kalibutan aton mabatian sa diligid lamang madugay. Aksyon, balita, banat, bulig. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, las 11:51 ng aton oras diri sa pagpangalagad sang Aksyon Balita Banat Bulig, no? Kay mahinang kalaban karon dugay-dugay lang mga sunod-sunod nga mga balitang inyo sining mabatian kag gina-acknowledge na lang aton sining nga mga ka-aksyon via Facebook Live sang Aksyon no Radyo Bacolod. Mayo lang nga pagpamati kag thank you gid sa pagpadala sang inyo sining nga mga mensahe paagi sa aton sining nga Aksyon no Radyo Facebook Live. Si Renren Boy na Floria ho, din kaya imo nga kalibutan man, talang-talang kay imo ya. Do pamatyagan ko do wala kay imo ya ka pamahaw, abi pagpamahaw anay kagantis man yaga. Si Renren Boy na Flor, no? Kag sa website naton sa www.aksyonoradyobacolod.com.ph. Pag basa-basa lang da, may mga information man dira nga ginapagkit mga ka-aksyon sa aton sining website kag sa Facebook Live sa Aksyon Radyo Bacolod. Sige, daligid lang mga ka-aksyon, matagtanay pila ka mga commercials. Balikan ko lang kamo dugay-dugay sa mga detalye na sa aton sinigin pang headlines. Mabatian na sa diligid lamang madugay. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Mas happy. Ayos, daligid lang kay ma-greet kita na ya. Manamyaw kita sang good morning lang sa mga ka-aksyon nato, no? Ilabi na sa kay Kagawad Imbong Jocampo sang Barangay Maaw, kay Jose Hierson Lapinig Junio, kay Raymond Barato. Ay grabe, monitor lang siya sa Bulacan. May lang pag-monitor sa kay Raymond Barato. Kay Joaquin Rose Cabalfin Topas, may lang pag
Monitor Yukin Rose Cabalfin Topas, no? And sa kay Jocelyn Civita Olak, may lang pagpamati kay Liza Montecastro. May lang pag-monitor dra, adlaw-adlaw gid siya kuno galantaw live kag naga-monitor sa programa sang aksyon no Radyo Bacolod. Gatamiyaw lang sa lihog sa iya sining tiya sa Imamaylan sa Proc 3 Barangay 4 Ice Plant si Tiyay Lorna Montecastro Gonzaga. Ayos, thank you so much good Liza Montecastro. Kay Joaquin Rose Cabalfin Topas bata iya iski chairman ang duaya kabata nga frontliners, ang isa naman ya kabata nakaobra tupad 10 days may 4K Mayo pa siya kay may lista sa second batch. Lain man gid ko nara ka sa barangay Gakapit. Ako nga single mom, ginkakas pa nila. Hais. Amo gid na ang madangatan ta, no? Sige, dagang salamat yo Ken, no? Manjo Arniho, may lang pag-monitor kag kay Dan de los Santos, no? Dan de los Santos. Kay Idi Laos dira sa Kingtown Victorias, may lang pag-monitor kay Nanay Isabel, kay Ray Anthony Climaco Sidigo, no? May lang pag-monitor kay Ray Anthony Climaco Sidigo. And sa kay Joel Aligato Himinilla sa Cityville Estefania, may lang pag-monitor Joel. And Kenneth Vallejo, may lang pag-pamati man. Kay Bilin Salaw, dira sa area sang Barangay Tangob, thank you so much Belen. Kay Valencia Kenneth, salamat gid. Parang kinalon sa guy sa Tokyo, Japan, good PM lang. Kay Rose Plaki, no? Kay Rose Plaki, may lang pag-monitor dira sa Central Hong Kong. Kay Rose Plaki. Kay Totoro Hilio Catalbas Jr. ho, may lang pag-monitor. Kay Gian Resicio, kay Bia Jonathan, Erwin D.B. Gonzales, may lang pamati. No? Sige, ang iban, karon naman mga kaaksyon, daligid lang, standby. Mga ka-aksyon, madamo sa naglaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang sabon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Balikan natin ang Aksyon Balita. Banat, Buliki.
Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Action PBB. Ito po, si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Action Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita Banat Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, las 11:59 na ang aton oras. Sige, pag chibog na, kung may chibugon kita sa siningaod to. Kung way pagganit, karon dugay-dugay, posible mayara na. No? O galiyon tampag tumar sang DTX 500 capsule, kayang DTX 500 capsule, may tatlo ka anti-diabetic properties. Amo ni siyang charantin nga naga panubos ang glucose, visin nga naga control sang imo blood sugar, kag polypeptide nga may kaangay nga epekto sang insulin. That is why ginarekomendar ta sa inyo tumar kita 1 or 2 capsules daily sang DTX 500 capsule, mga kakso, no? Para sa ikayong lawas gid naton ni kag malikawan ta ang anuman sa nga balatian, ilabi na ang porting na pamalatian siguro. Ang blood sugar tag saka man. DTX 500 capsule, mga kakson, mabakal ninyo sa mga suki ninyo nga mga butika, parmasya o kung drugstore sa inyo sining lugar. Kantuantang balita gikan sa News Center sa Aksyon no Radyo Bacolod upod kay Aksyon Eden Aboso. Ini may kang tanan sa mga magatambong sa suna ni Presidente Rodrigo Duterte ipaidalom sa duwa ka screening para sa COVID-19. Kag kalakip man sa pinakaulihing empleyado sang kamara nga nagpositibo sa COVID-19, nagtaliwa na. Kag pinaka-latest nga COVID-19 updates sa bugos nga kalibutan kag bugos nga Pilipinas. Halin sa pinakasako nga news center sa bilog nga rehiyon. Yari ang Aksyon Radio News Center Report. Aksyon Radio News Center Report. Yari ang countdown sang mga balita nasyonal gikan sa News Center upod kay Aksyon Eden Aboso. Aksyon Eden, mayungod to. Mayong Action Rex, kag sa tanan naton nga mga ka-aksyon, ipaidalom sa duha ka screening para sa COVID-19 ang matambong sa State of the National Address o Nation Address ni Presidente Rodrigo Duterte sa Batasang Pambansa sa siyudad ng Quezon sa Hulyo 27 o kun sa Lunes. Ginpahayag ni House Deputy Secretary General Dr. Ramon Ricardo Roque nga may duha ka screenings nga ginalikipan sang PCR test o kun swab test sa Domingo nga adlaw kag rapid test naman sa adlaw mismo sang SONA sa Lunes. Dugang pa prioridad ang swab test para sa mosulod sa session hall kag sa nahibaluan sa patigayunon nga SONA sini nga tuig, limitado gid lamang ang makasulod rason nga bulubanta 127 lang ang pahanugutan lakip na ang SOLAN staff kag technical staff. Sino kay Roque kung mayaras ang technical staff nga magpositibo, gilayon sila nga ilisan kag ipaidalom naman sa test ang magabulos apang kung may mga principals nga magpositibo sa test, kakason sila sa listahan kag hindi sila pagbuslan. Dugang pa ang tanan nga magsulod sa session hall ang gina-require nga magsuksok sang face mask kag face shield kag ang mga frequently touched nga mga lugar sa Batasan Complex ang isanitize kada duha ka oras. Samtang Action Rex nagtaliwa naman ang ika-18 nga kaso sang COVID-19 nga empleyado sang kamara. Sino kay House Secretary General Attorney Jose Luis Montales, ginapalambot sa ilang napatay sini nga aga lang ang 52 anyos nga lalaki nga na destino sa Bills and Index Service sang kamara.
Dugang pa mayara inis ang hypertension kag na-admit sa hospital sa tung Hulyo 17 matapos naka-eksperyensya sang sintomas sang COVID-19 kag Hulyo 20 na sang nahibaluan nga positibo siya sa nasambit nga virus. Sa ato naman nga COVID-19 update sa bugos nga Pilipinas, as of kahapon Action Rex may nagdugang 1,594 ka COVID-19 case sa bugos nga Pilipinas. Rason nga karon naglambot na sa 72,269 ang kaso ng COVID-19 sa Pilipinas, apang mayara lang ini sang 46,803 ka active cases. Kahapon, naka-record sang 971 ka COVID-19 case sa NCR, 53 sa Cebu, 252 sa Cebu, 53 sa Zamboanga del Sur, 35 sa Negros Occidental, 26 ang sa Rizal. Kahapon Action Rex naka-record man sa 342 ka recoveries sa bugos nga Pilipinas, karon mayara na sa 23,623 ang recoveries. Samtang may anuman ka nagdugang nga napatay kahapon, rason nga naglambot na sa 1,843 ang death toll sa Pilipinas. Sa COVID-19 update, sa bugos naman nga kalibutan, naglambot na sa 15,374,394 ang COVID-19 case sa bugos nga kalibutan. Sa nasambit nga record Action Rex, 9,349,374 ang recovered, kag masobra 5 ka-milyon naman ang active cases. Pero ang aton nga death toll sa bugos nga kalibutan, naglamot naman sa 630,211. Kag sa gihapon, ang aton nga top 5 nagapangunang USA nga may sa active cases Action Rex nga 5.3 million. Ang sa USA naglambot na sa ila sa 4.1 million nga may 146,000 ka nagkalamatay. Ikaduha among Brazil nga may 2,200 masobra nga COVID-19 cases nga may 82,000 ka nagkalamatay. Ang India ang may 1.2 milyones ka kasos ng COVID-19 nga may masobra 29,000 ka nagkalamatay. Ikaapat ang Russia nga may 789,000 ka kasos ng COVID-19 nga may 12,700 ka death toll. Ang ikalima ang South Africa nga may 394,000 ka kasos ng COVID-19 nga may 5,940 naman ang nagkalamatay. Diri sa Negros Occidental nadugangan sa 35 kahapon ang COVID-19 cases, rason nga naglambot na sa 307 ang na-record nga kasos ng COVID-19. Samtang diri sa syudad sa Bacolod Action Rex may 92 ka recorded nga kasos ng COVID-19, 55 dire ang naka-recover. Kag may-ari diri sa base sa data sang aton nga Bacolod PIO, 7 ang ara pa ukon ang still admitted sa hospital, 4 ka healthcare workers, 1 ka OFW, kag 2 ka local Action Rex. Kag may-ara man sang 2 nga naka-home quarantine, 1 ka local kag 1 ka LSI, samtang 24 naman ang naka-facility quarantine, 1 ka local, 5 ka healthcare workers, na 10 ka LSI, 7 ka OFW, kag 1 ka APOR Action Rex. Mga balita kag update gikan sa News Center Action Eden Aboso. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Action Eden Aboso. Balita gikan sa News Center sa Action Radio Bacolod. Action Radio Philippine Standard Time, las 12:07 ng aton oras. Matapos ang balita ni Action Eden Aboso, kadtuan ta si Action Alvin Graba sa patrol. Ini may kang tanan sa subong adlaw nag-start na ang SAP distribution sa mga numbered kag pila ka mga named barangays. Nagpadayo na ho since pagkaina sa ngaga tingiban sini ambot ko nakachibog na pag chibog na dilang iban nga way pa makachibog no kaya hasta pa rin maghapon nga tagtaganay no ibaloon tabing sitwasyon web Action Alvin Graba sa patrol. Action Alvin. Action Rex, nagapadayon pa ang distribution sang Social Amelioration Program pondo para sa ato sining mga kauturan diri sa siyudad sang Bacolod. In fact,
may pila ka mga barangay na subong nga aga ang natapos. Number 1. Natapos na? Yes, may ara ang Barangay 11 Action Rex. Natapos, kabalo ka kung pila lang sa ilang temprano pa natapos. Pila lang? 68. 68 lang. Oo, may... Barangay 1 eh? Ang Barangay 11? Oo, ang Barangay 11. Dini gani dampin eh? Sa may... Sa may hotel nga dako. Oo, sa may isa ka hotel da sa may Dalan Gatoslaw. Galo Gatoslaw. Oo. And ang ibang reaction... Tika nagamay lang iyaw, doon nagliga, doon pila man to sa first trans tong ila sining ginatagan? Ang first trans nila nagligat sa kapitan, masobra lang isa ka gato sa 111 na buhinan Action Rex kay may ara mga benepisyaryo, may arab lang 4 piece. Amo nang nabuhinan, nahulog o na tupa siya nga 68 Action na Rex, no? And subong sila ang pila ka mga barangay nagapadayon sa gyapon sa pagpanagtag sang ila sining social amelioration na program nga nakatuan man naton ang area sang Pahanukoy, area Pilang iya sang Pahanukoy, subong sa Pahanukoy Action Rex upod na naton ang punong barangay si Kapitan Yolanda Bibing Noble, ang kapitan sang Barangay Pahanukoy. Ma'am, live kasubong sa Action Radio Bacolod with Action Rex Cantong. By the way, pila ang aton mga benepisyaryo, subong? Mayong ugto sa tanang nagapalamati sa Action Radio. Kag sa Barangay Pahanukoy. Kag sa imo Action Rex. Oo. Ang beneficiarita subong is 1866. Kay naibanan sa mga 693, kay tungod ang iban nag-enroll sa NTC, ang iban na-disqualify tungod kay ara pa sila sa beneficiary sa 40. Now, isin sa kapitan nga madasig ang pagbuha kag pagsulod sa mga beneficiary. Action Alvin nagligad to, tinga nakabato ni sila nagligad kay gindisqualify ni sa second trans ni? Oo, kapitan. Kay isang pag-verify sa DSWD, bali wala pa sila nakagwa sa ilang mother unit, bala? Si amo na nga gindisqualify sila for second trans. Pero kalabanan, nag-enroll gid sa NTC. Ano ni siya, ma'am? Ano siya, Kap? NTC. Ano to? So, anong buti ka rin? Yes, ipasang na kay kapitan. Anong buti ka rin? Bali, may may nag-text sa ila na pwede sila maka-avail ng second tranche through sa NTC. Okay. Kaya ang ibang nga nag-enroll, ginkakas sa DSWD. Rex, no? Ginkakas, kay nag-enroll gali ang ibang nga mga beneficiaryo sa NTC, so naibaluan dito naging kakasang asang DSWD, no? But anyway, kapitan, obserbaran ko nga anong sistema nga it seems nga madasig ang pag-release sang mga para sa mga pondo o fund para sa mga beneficiaryo. Anong ginahimo proseso sang inyo nga mga sang mga hanay? Bali, pagkabato namon sang lista, nag-ubra kami sang ticket nga iya sang barangay. Tapos ginhatag namon sa mga beneficiary. Daloon nila ang ticket upod sang ilang form. Diretso sila sa holding area para nga maobrahan sila sang name tag. Pagkatapos, isulod sila sa gym for verifying. Sa pag-verify, na butang na nada kung ano sila nga teller. Kung anong sequence number nila, diretso na dayon sila sa teller, tapos na, kay kahibalo na sila kung diin sila madiretso. Pag mahapos man para sa teller,
kay may sequence number na, hindi na sila maghala kapangita. So, buting ganun ang mga teknik mo nyo gani, ma'am, para mas madasig ang pag-distribute sa pondo. Yes, action. So, amo ni Action Rex, no? Kaya na anong expected ni Kapitan ang 1,000 pila ni 1,866 ni mahatagan ni today? Yes, Action Rex. Okay. Kaysa nagligad na hatag tagani until 7 o'clock. Ang 2,000 plus. Plus. Nga nakastart na mga 11. Pero kaina, temprano pa ka mo nag-start ka. Mga 9 nagsugod na. So may tendency nga before 6 o'clock sining hapon, matapos-tapos na ni tanan. Hopefully, Action Rex. Good. Ate, sige. Why man sang problema nga na-encounter ka mo since kay na? So far daw wala. Gid man. Kay kasmos naman sa ngamon lakat. Sige. Si Madamo, gid nga salamat. Salamat gid Kap. Thank you, gid. Action Rex. Thank you, Action Rex, gid. si Kapitan Bibing Noble, no? Actually, ang kadasig lang Action Rex, no? Ang proseso, kay after ko may, kundi may number ka. May holding area, ang holding area, diri dampi Action Rex, sa isa ka multi-purpose. Sa din sila ga panagtag ni? Subong ari sa area, sa aton sila nga Facebook Live, sa kay Action Eric, sa din gani? Sa turod sang gym. Di nga gym ni? Gym mismo sang barangay Pahanukoy. Sa gym sang Pahanukoy. Yes, sir. Ari kita sa gym sang barangay Pahanukoy na after nga pagsulod ka, i-verify sa first nga door, ikaduha diri malapit sa may stage diri na ang mga teller nga napuno releasing na. Releasing na. Ano tong una gani nga step to? Number 1, ang first step action na verification. Verification kung ang name nila ara sa beneficiaryo. Yes, sir. Tapos kung ma-confirm nga ara gid man, butang ang pangalan, ang ila sini nga pangalan kay after nga makakuha na sang ila sini nga money o ayuda. Uy, pagani, alin pa lang sa step 1. Makadto na daw sa releasing, daw gasako kay mo releasing. Ulihin ang releasing, iya. Isa-isa bla kay mahinang kalaban sa step 1. Ano tong ginahimo nila? Sa step 1 Action Rex, dire gina-confirm kung ara ang ila sini nga pangalan. So kung confirm, kung confirm Action Rex, sa ikaduha ang step, dire sa may receiving area na. Okay. Diri na, Danas la papila po na tanan nga mga documents dira. Yes, ang tanan nga mga documents. Tapos ang step 3, katapusan sa teller na. Releasing na. Yes, sir. Ang step 4, ang step 4 Action Rex, diri ang importante, katapusan, maagi ka gidya photo booth. Mapa-picture ka. Oo. Nga pamatuod nga na-receive mo, may ginauyatan ka dira, nga kung ano nga bagay, basta may picturing sa step 4. Yes, Action Rex. Ang step 5 ya? Ang step 5, exit, may pagkaon. May pagkaon paged? May litson. Duha. May litson? Oo. May duha ka litson. Pero ang litson Action Rex, 550 ang kilo. May naganegosyo galida. Mayara. Pero wala na ya pilitay ha. Way pilitay. Way pilitay. Oo. Mayara, no? Basi masiliglag lang pagkatapos nyo pagkakuha nyo sang inyo nga second trans, guwa kamo kay may kuluwaon man kamo pero preparar bayad. Pero wala. Bayad, depende no? na ya. Depende. Kay may nakitang takagina kay dito sa kilid mismo sa barangay hall, along sa isa kagamay lang street. Amo manigyapon to nagligad ang guwaan nila? Yes, sir. Amo mangyapon ang nagligad ang guwaan nila. Pero this time, ang Kodaker, ma-inspire ka. Kodaker man? Oo. Ang nagkuha pala sang pictures sa photo booth. Oo. Taas pa sa imo at taas pa sa akong gali. Oo. Taas na uya ko magpalapit sa iya kagina. Okay. Oo, si Inday Norica, taas sa akon. Kipot ko kagina ba? Taas na kayo. Sinig ko gani, taas pa sa akon. Gani man. Siya batsyag ko subong daw, batsyag ko daw ko si David, no? Putot, no? So, actually, naman nga sitwasyon diri sa area,
sang Ang iban area. nga mga barangay, sano pagidang nagkantuan mo to nga nagasugod naman? Ang barangay Punta Taytay Action Rex nagasugod man sila kay Okay. at least ara man sa hustong manera ang proseso sang pag-release ang ila sining SAP sa diin madamo man ang mga kapulisan. Pila na ganining nagabantay. batonon sang basi ko may ma-interview kada sang nakabato na pila ganining batonon nila? 6,000 Action Rex, no? 6,000 gid ni? Batuno nila. And kay subong ginakuhaan sang picture mabang katon tabay kung si sir nakabato na. Sir, nakabaton ka na sir sang imong kwan pila na baton mo? 6 mil, sir. Ha? 6 mil. 6 mil. 6 mil. Nagligad ka baton mo na sa? Nagligad ka baton ka? Nakabaton, sir. Ikaduha mo na ni. Sang nagligad ano tong ginhimo mo? Yung padala sa, pamilya naman sa bukid. So ikaw subong anong plano mo? Bulag yapon sa, pigado man sa bukid. Pinalo mo na, kay ulit mo sa pamilya mo. Yung nabukid na. Sa Tubuso. Tubuso. So, ibulig Action Rex sa iya pamilya, no? Ate, okay man na. Basta benepisyaryo, way man na diferensya kung di na makadtoy ang pagkabato nila, basta benepisyaryo sila. Oo, basta ang importante. Mayo man na Action Rex, ganing nakabulig to sila sa nagakinanglan man. Oo, kagang importante diriya, gamiton lang sa maayo. Maayo nga intensyon. Ang lain kay after bala sang SAP, mabatian ta na naman nadakpan sa bypass operation. Nadakpan sa panahor. Nadakpan sa panahor. Kaya ang gingamit nga puhunan, kwartas ng SAP. Gabay pa, nga gamiton gid na sinsakto. Yes, pagkaon dala para sa pamilya, para makapian-pian, no? Kaya ang 6 mil, actually, Action Alvin, kung sa imo, isa lang nakaadlaw yung paggastos na mo. Gani man, isa lang nakaadlaw si Sir palantaon Erres ang 6 mil kada isa kadlaw nga gaston mo. Oo. Di ba kita da? Okay. Ari di. Pero so rekta diri sa areas ang barangay Pahanukoy with action ano to nga mga areas ang nalabayan mo kay na? Ang nalabayan ta ang barangay Punta Taytay Action Rex. Ang barangay Villamonte, by the way, sako man sila subong, no? Kay actually 5 ka purok ang iyas ang barangay Villamonte. Purok Ubay, Purok Riverside, ang barangay ang East and West sa area sang Gonzaga. Basta ang isa pa ka Purok Action Rex. And nalabihan taman sa Gina ang area sang barangay Montevista. Ang barangay Villamonte daw puno-puno tong Gym Manila, no? Puno man to Action Rex. Sagwa pa lang may gani mga nakalabay ko to kay na. Porti mga damo sang benepisyaryo to. Yes, sir. Damo man to. Especially pag sulod aton to kagina, o galing kay tik ang gym sa sulod sang gym sa barangay Villamonte. Masyado ka lapad. That is why ang makasulod gid bala Action Rex with social distancing kay may policeman sa sulod. Pero dira sa area sang Panukoy may policeman da? Yes, sir. Damo may ni gabantay Police man. Action Rex. May ara sa buwa, may Di ara dapat ang sa social sulod. distancing kag face mask pa kuan lang da dirang area. Yes, Action Rex. Bisan may report pa ta di ganing daw wala social distancing ng iban nga mga areas di pero ginatugyan ta sa mga kapulisan ta. Gani, amo tong numero, may numbered barangay, no? Nga nakita naton Action Rex. Diin, mas ang nagapila, wala nag-observe sang social distancing. Buman na importante na at least matapos ta na ini, nga wala sang sablag, kag kay balumantang nagdamo na positibo diri sa aton, kabayuntang mga social distancing kag face mask gida. Yes, Action Rex. Ang manang pinaka-importante sa tanan. Ang nakatuan ta kagina, ang barangay 11, 19, ang barangay 20, 21, ang area sang barangay 23, kag iban pa nga mga numbered barangay sa Action Rex nga nakatuan taman. Nga ongoing pa ang pagpanagtag. Ang Stefania yan, nakatuan mo? Ang Stefania Action Rex, wala nato na katuan kay gin-priority naton magpadulong kagina sa area sang Bago. Bala? Ginakatuan naton tong isa ka barangay sa Ciudad Sambago
ang manangging katuan ta. And then the rest, pagkato di, aga-expect gani kagina, sumaag damo. Oo. Damo to tao, pero hindi sa SAP. Medical mission, operation tuli. May medical mission. Ang sumagya sa anong schedule nila? Buwas, Action Rex. Buwas? Buwas sila. Anong schedule today, gani? Ang schedule today, area sang barangay Handumanan. Handumanan? Handumanan. Ining Handumanan daw, kadamo man isang nagligad to nga problema mo. Ambot, kung anong sitwasyon dito ba, si makakapamasyar ka man to. Yes, Action Rex. No? Handumanan, Pahanukoy, Punta Taytay, Villamonte, Monte Vista, and then the rest of it, mga numbered barangays na. Mga gagmay ng barangays. Gagmay nga mga barangay. Ang buwas yang schedule, damo-damo ning buwas guro ay. Oo, kay ang buwas Action Rex, ari sa akong kudigo nga isa. Na-memorize ko lang ang subong adlaw. Sige. So, ang sitwasyon di Action Rex, rekta sa area sa barangay Pahanukoy, with action na Nani Hiraw, salamat kay action ng Papang Eric Magbanwa, ang sa aton sin nga Facebook Live, no? So, rekta diri sa area, action Alvin Graba. Una sa balita, una sa action sa Bacolod, Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Una pa lang sang imbukada, sang tagtaganay, sang SAP mga kaaksyon, area sang barangay Panukoy, kag Punta Taytay, iban pang mga areas, karon nga adlaw na talana, kag naka-start na gitman guro tanana. Kay kaina, alas 9 sang aga, nag-start na ang tagtaganay sang Social Amelioration Fund mga kaaksyon. Kabayon tang gamiton lang sinsakto. Hindi lang kita magpatarasa kay kumo na kabaton kita, pwede na kita kaladlad baraha. kay baluman tang iban pagkakuha gani daw. Pumatyagan ko, ibutang sinsakto sa pagkaon kag kinanglanon sang pamilya. Ayos! Sige, salamat gid Action Alvin Graba sa balita. Kadtuan tanay nga Bacolod City Government Center si Action Art Tayhopon. Resolusyon angot sa padayon nga paggamit sang syudad sa mga eskwelahan bilang quarantine facilities talakayon sa session sang konseho karon nga adlaw. Kag ginaproponer nga pagpatukod sang pasilidad upod sa Department of Public Works and Highways ginabiabi ni Councilor Inoy Novero. Yaring kaundan sang report ni Action Art Tayhopon. Action Art. Wala kayo nagsunrek sa regular nga sesyon sang kunang panunsod karuning adlaw kay ti kahapon nagpang-disinfect why sila sa sesyon ang ining resolution ni Councilor Renisito Novero nga nagapanawagan kag nagayo iya sa DepEd kag paagi man sa bulig sang National IETF nga ma-extend lang ang paggamit sang sudad sa Bacolod sang mga eskwelahan bilang mga quarantine facilities. Kaya sunod rin kay Novero, ang nabilin nga 8 kadlaw na gid lang kay until July 31 lang ang nauna nga memorandum of agreement gin permahan sa tunga iya sang sudad sa Bacolod kag subong man sang Department of Education. Tisiring mabudlay ini kapin pagid mas nga nagadamo pasubong ang pagparauli nga ginapaabot sa pila ka mga LSI padulong balik diri sa syudad sa Bacolod. Mayunita ni nagapalauli mag-negative lang ni sila. May patani hindi na nga masyon subong kapin pagid kun lang taon Action Rex may mga pag-increase man mo sa numero iya sang mga kaso kapin pagid ilisay ang results ng ila RT-PCR test. Sa piyak na bahing ginabiabi man sang konsihal, ining panibago karon nga update, kundi may araw sa project ang DPWH, kag ini nationwide nga project nila, nga iba plano tukuron, diri sa Bacolod, in fact, kina-plansya naman sa mga memorandum of agreement. Kaya plano sa ni patukuran, dira sa Alis, balas, sa nursery station, o kung ikutar sa taga-office of the City Agriculture, ang pantahan sa temporaryo man gamiton bilang quarantine facility ngayon patukod sang DPWH. Inang daw himuon nga terminal? Dira na siguro Action Rex kay hindi pagid mas specific bila ni Council kundi ang isang location. Pero dira sa nasakupan nga lote sa city, sa idalom sa City Agriculture Office.
Na ini nga project ang iya sang DPWH may ara inadra sang mga impamtang man temporaryo ang mga departamento bilang quarantine facility nga suno siya makabulig man cater kuning kasugin man nga mag-operate na kag timuwa na malangi sa niya malabay man agyapon adira sa SPO sa ngunang panunsod antes pa man magbalik liwat sa alkalde kag liwat nga ratifikahan ila sang konseho. Now, sunod pa diri sa kay Novero, positibo siya. On the other hand, nga maaktuan ini pabor sa Department of Education ang ila pagayo nga padayon nga paggamit sa mga rooms or pila ka mga bulutuan sa palibot sa Metro Bacolod para hindi man mabutang sa alang-alang, especially ang pagpaidalom sa quarantine sa nagaparauli nga mga LSI. Yari si Councilor Renisito Novero. Mo ako ni maagigid man sa sanggunian. Pero ina tanan-tanan mga alternatibo na sang syudad agud nga pabuligan ang atag solution sang problema ta sa pag-provide sang quarantine. Subong nagdihon gani core solution ipapasar ko na karon sa sanggunian kay gin-request gina sa ako ni Mayor Bing at tapuson ko gid na ipasar karon. Urgently ipadangat naton tudayan sa National IATF kay ang aton kontrata sa DepEd hasta lang July 31. Karon kung naglapuas sa July 31, kag wala na ta quarantine centers, din tani pamutang ang aton inog quarantine. Mapalauli na sila balay, delikado, basi tanan-tanan kita liyaw sa ulihi. So, gintapos ko ni, kapangabay kami sa National IATF nga in a way, buligan nila kami persuade sang DepEd through Honorable Secretary Leonor Briones nga i-allow kita magamit sang public schools as quarantine centers even beyond July 31 or as may be necessary. Kaya hindi man ipagamiton for classroom face-to-face instruction. Anyway, selection na palayag ni Councilor Renisito Novero, so gina-expect ya within today, ilang resolution maprobahan kagilayon nga mapadala dito sa talatapan sang Department of Education, ang ining communication kag sa bulig sang National IATF, mapadasing man ang pag-extend o kung ang memorandum agreement nga sa uli, ma-extend ini tugtog nga wala pa matapos o mahuman na ining problema sang COVID-19. By the way, ining project sa alis, ang gamiton o kung tukuron kung marayon na ini sa sining mga binulan, ang quarantine facilities nila nga tina pondo haling sa DPWH nagabalor sang 12.5 million pesos per set, mga more or less 25 million ini nga total costing sang facilities na ini maghali ng pondo sa DPWH. Dugang malita karon sa Action Report sa Afternoon Edition. Gikan sa Bacolod City Hall ang ka-action niya Action Right tayo hupon o sa balita o sa action sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Action Art Hopon, balita gikan sa Bacolod City Government Center. Daligid lang aksyon na Marlon Hinovia, standby ay sa balita gikan sa Kapitolyo. Mahatag tanay pila ka mga komersyal sa daligid lang standby. Diin ang Serbisyo. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, las 12.32 ang aton oras, 12.32 na mga ka-aksyon. Daw kada siglang sang orasan no? Kantuan tanay sa aksyon Marlon Hinovia sa Kapitolyo. Mga bikers, temporaryong ginadumilian nga makasulod sa syudad sang Bago, umpisa buwas nga adlaw. Yaring kaunan sang report kagiban pang mabalita gikan sa probinsya. Upod kay Aksyon Marlon Hinovia, Aksyon Mar. Aksyon Rex, sabi lang na dugang sa ring tikan o kung pamagi para nga matagan hagan.
ang kaso sa COVID-19 sa sudad sa nga Bago, si Mayor Nicolas Yolo may panibag-ong executive order naging issue kagin na permahan mando ining temporaryo nga nagadumili anay mga bikers outside Bago City nga makasulod sa Syudad Action Rex. Nakalapot man sa ila ang report nga mayara ka isang mga apat ka mga bikers taga-sunod sa Talisay ang naratnan man sa ring COVID-19. Isa man rin sa inbasihan sang alkalde dagon damo nga taga-sunod sang Bago ang nagabatsag sang Kabalaka matapos di nakita nila nga action sa mga bikers ang ara naga-standby sa Manawig ng mga inuras. Partikular na sa may pila na ganing Bago Action Mar? Ang recorded nga positive? Bago Action Rex nagdugang kagabi 3 mga LSI. 19 ang kabugusan sa 19 may 8 Action Rex ka mga nag-alalayo. Yung 3 ka mga LSI tiho sa mga adlaw suno kay Mayor Yolo sa luhod na sa AB Magulod na Provincial Healing Center. Tarang nga mga naga-positive dito na gina-forward? Ito na, bali isa lang ang ginadalaan sang naga-positibo sa Negros Occidental. Kung namuway na daya sang hindi positive na sa Ibi Magalona? Amo na sang area da Surex nga ginabutangan sa mga naga-positibo. Lain man tong primero, tong daw ginrambo lang to sila? Lain sa una to kay kundi may positive, may gina-quarantine. Pag isa po nga mga gina-quarantine, nga wala pa sang resulta, ginakuha ta Surex kinselos iban nga mga provincial quarantine facility. Ay inang ibang gulo na Provincial Healing Center ginhimo na Action Rex isolation facility para sa mga nagpositibo. O silingon ang ara dira sa bugid isolate lunsay mga positive ina nga mga tawo. Ay ang purpose Action Rex ang nagahulat payasang ilang nga resulta hindi bala mabutang sa peligro, hindi sila bala silang matapikan sa nagpositibo ng daan. Tuwin separate ini sila. Ining 3 ka mga dugang LSIs, taga Bago City, hambal ni Mayor Yolo, subong ginabiyahin na sa ilo dito sa bansang Ibi Magalona. So kung basihan natin, amo ni sa ika-3 LGUs dari sa Negros Occidental, temporaryo nag-suspend or nag-dubili Action Rex ang mga bikers pagkasulod sa ilaw sa nga lugar. Isasang ginmuno ni Mayor Yolo nga masami ginastanbayan din sa mga bikers amo ang bantayan Park Action Rex. Tamo sa mga taga-sunod sa Bago nag-reklamo sa alkalde saling nila Mayor daw kadelikado na kay halin na sila sa ibang sunod o banwa kasi kung may ara sila sa darang kagaw so mas mayo nga Action Mar? Yes. Basko ulan da? Bago lang nagpuntak ulan do. Tingala ko do ang signal mo do may ulan gali kay gaulan gid man gali. Bago lang nagbunok ang ulan, damol-damol sa ulan diri sa Bagsakon sa Dengagwao. So sige. Ang Executive Order Action Rex cover lang sa mga taga-sagwa sa Bago Ang Bago City may ara sang kaugalingon nga Bikers Association mo silingon dara ka residente sa Bago City. Why isang problema? Ang pwede nga makabike within the city dapat residente man sang syudad sa Bago. Pero kinahanglan nga mag-present sila sang proof of identification sa mga pulis nga maga-set up, magapahantang sa ginatuwag nga road blocks. Mga surudlan, actually sa mga entries borders, pwede maagyan pasulod sa Bago, halin na rin sa Bacolod, ang halin sa Murcia, halin sa La Carlota, halin ni Mayor Damo sa surudlan. Amo na mga borders, patangal nila sang road blocks kabantayan sa mga kapulisan. Ari si Mayor Nicolas Yolo. Buhat gali Friday. Pero ma-set up ng pulis namon sang check-up point boundary namon. Outside the Bago City lang
temporarily just to, makuwanta lang ang anxiety bilang sa tao. Kasi balo ka, nami mantani ng sport pero hindi ta makuan, hindi ta malikawan. Apat gito ang nagpa-save na biker. Just precautionary measure. Within the city, okay lang na sila ya. Gina-advise naman namon sila nga hindi na nga magwa kasi iway man takabalo kung ano ang abiso sa ibang ni LGU. I understand Talisay and Murcia na daan nagpa-abiso man sila nga hindi lang nga na magbaton man sa bikers outside of their LGU. We have borders with Murcia and La Carlota and Pulupandan, and Bacolod, of course. Ang ginpormahan ng Executive Order number 46 kapag saysay ni Mayor Nicolas Yolo napisahan nila Hulyo 21. Ang kaaksyon ng gikan sa Kapitolyo Aksyon Marlon Hinomoya. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Thank you, Aksyon Marlon Hinovia, gikan sa Kapitolyo Provincial. Standby anay sa report ni Aksyon Brian Morden, kag Aksyon Eric Magbanwa sa Bacolod City Police Office. Diri kita naiho, magmighty si kita, kulang i-mighty base nga vitamin C, adlaw-adlaw ang tumaronta, no? Bugos nga pamilya para hindi madali madapuan sa anuman sining balatian o kung sakit para more energy pa. No? Munang importante, more energy. Magmighty vitamin C, protektahan ang ato sining lawas pagi sa pagtumar sa ang pure 100% alkaline base nga vitamin C. That is why ginarekomendar ta sa inyo ang isa pag hindi ang resulta sa inyo. Protection sa atong sining lawas batok sa mga free radicals katulad sa anti-tumor, anti-cancer. Nagatagman protection sa atong sining lawas batok sa mga cyst, goiter, breast, ovary, kag prostate enlargement, no? Anti-dinggiho nagabulig man sa pag-normalize ang atong sining platelet kag madamo pa. Santon aton immune system kag ang importante madamo ka nga makuha nga bitamina kag minerals gikan sa Santon Plus nga non mo ni sa pagtuman siguradong sigurado. Ayos, Santon Plus Herbal mangostin kag soya mga kaaksyon. Anti-inflammatory para sa ikayong lawas naton. Kag luwas sina, mayara man ining antioxidants. Vitamin C, vitamin E, kag beta-carotene. Luwas nga anti-aging, balancing blood sugar levels kag makabato pabatok sa mga diabetes. Santon mga butika, parmasya o kung drugstore sa inyo sining lugar. Kag isa pagid mga kaaksyon malakay or lantay tulon, vehicle, truck, heavy equipment or car loan, pension or retirement loan, Malakay Finance Corporation. Bacolod City, Tabuklang, Sang Pure Gold, Banago,
pwede ka tawag sa 433-4309 kag 433-4307. May mga branches ang Malakay Finance dira sa Victorias, La Carlota, Kabangkalan, Sagay, Bago, Cadiz, in San Carlos City. Malakay Finance Corporation dira sa Santo Isang Pure Gold Banago, pwede ka tawag sa 433-4309 kag 433-4307. Ordinaryo kag komplikado nga kinanglanon pinasay nga solusyon, serbisyo kampiyon. Daligid lang mga kaaksyon na standbyan ay matagtapila ka mga commercials, balik lang ta sa diligid lamang manunod. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. Ako po. Ayos, sige, daligid lang mga kaaksyon na kay mahatagtan na isang pila ka mga talamyawon tadreo kay Babes Navarro Hortales, Baliguas, may lang pag-monitor dara sa 6th Street ni siya, Purok Tangkong. Ayos, dagang salamat kid Babes Navarro Hortales, Baliguas. Kay Remark Lamayo, may lang pag-monitor patuyo sa subong. Sige thank you so much kid. And sa kay to kayo Ronnie Castro ho, kay may lang pag-monitor ga-monitor siya subong, may duty ka kay. Ari lang di siya sa piyak mo sa Corazon Locsin. Thank you so much gid kayo Ronnie. Ronnie Castro, no? Kay Judith May Kaalem Jersa Articona, may lang pag-monitor, no? Mangkot lang ko tani bala if magbiyahe ako tabok sa Iloilo sa GSIS kay may kuhaon lang next di mabalik man diri sa Negros Kinanglan pabagid bala travel pass way na. Pwede na katabok, no? Proceed lang sa mga terminals ta, no? Sa port terminal. Kay Rona Rehida Trava, may lang pag-monitor. Greet lang bro in Loya, Jimmy Digol Adjong Senior, happy birthday today. Sa kay Rona Rehida Trava. Kay Judith Calves Pamposa, may lang pag-monitor. Liberty Binitin Obaldo, may lang pag-pamatidra sa East Homes 4, Mansilingan. Kay Jane Hisolgon, may lang pag-pamati man. Kay John Abitong, may lang pag-monitor sir. Kamusta ka dira? Upo dyan mga higher body niya, no? Kay John Abitong. Kay Ontalan Pachico Federico. Si Ontalan. Okay. Mangkot lang ko sir kung saan scheduled para sa additional list manghatag. Salamat gid. Additional list sang ano ni? Sang sapne. Okay. Daw last na ni Federico. Kay Andrew Juanites, may lang pag-monitor sa dingka ganitoy. Si Andrew Juanites, no? Kay Karin Badjan Kiamko, may lang pag-monitor. Kay Merlita Badjan Mark Kiamko, kag Irene Kiamko. Nag-watch live from Silay City. Thank you so much, Karen. Kay Joan Mill, may lang pag-monitor. Todo Ulandi, stay safe. Thank you so much, Joan Mill, dira sa Victorina Heights, Mansilingan, no? Kay M. Esmeralda Dolido, may lang pag-monitor kay Tataya Elias Dolido sang Barangay Paluma, Balyadolid, ga-monitor gid siya, no? Thank you so much, M. Kay Jonski Mungkada Patinio, may lang pag-monitor, great siya lang pamilya Salazar Bargaminto sa Pinamayan Kawayan, si Mama Mercy Uning Evelyn Tanchado Welbert Salidinio, Junjun Salazar sang Morsya. Thank you so much. Kay Ronnie Malanghaya, ma-open na ang loto, tag 20 na lang kuno, pasimpalad ang 20 Ronnie Malanghaya. Kay Charis, good afternoon, Action Rex, mangkot lang ko kung ang kasambahay wala na nakapauli, pag lockdown hindi makabaton sang SAP dirini sa Takuling, Bacolod City. Mangkot lang ko Charis, ipamangkot na lang daw sa mga barangay officials ninyo para sigurado bla. Di na pwede. May lang pag-monitor. Action Rex, paano kami iyang mag-register sa NTC? I-check ninyo sa barangay ninyong natungdan. Jerry Azero Jr., may lang pag-monitor. No? Merly Gonzaga, may lang pag-pamati man. And Dennis Richard Tibor Roma, may lang pamati sa Roma family. Kag kay Regent Tan Villalon sa Barangay Purisima, Manapla. Thank you so much. Salamat, kid.
Kay Tintin, Tintin Rizaldo, no? Kay Tintin Baduday, Adobo. Ay pertihilo sa fanatic listeners from Purok Dibulgado, Barangay Alihis, si Madam Marlin kag Madam Rema. Thank you so much, Tintin. Paring Philip dira, may lang nga pag-monitor, no? Reggie Gabales, may lang nga pag-monitor sa board mates siya, gapanyaga ko, no? Pamilyaya sa Purok Pacuma, no? Kay Reggie Gabales. Kay Melchor Baroca Rombines dira sa area sang Hinubaan. Kay Virginia San Antonio Olpenda, madamay lang nga pag-monitor dira sa Silin, Barangay Estefania, Bacolod City. And kay Elizabeth Malaka Gamala, tamyaw lang si Shane Moreno sang happy birthday today. Ayos, thank you so much sa Madam Elizabeth Malaka Gamala, and happy birthday kay Shane Moreno. Si Tintin may inog palagas pa. Hi lang kay Mami Cherry Susan Caras Makilan. Ayos, thank you so much Day Tintin. And Jocelyn Libon Dispoho, kay Fidel di na to, Fidel Togli. Nag-click na. Sige, pakarunan talang mga kaaksyon ang iban pa nga mga talamyawon ta. Sige, standby anaya. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng rapid antibody-based tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR
ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng Rapid Antibody-Based Tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase... Time, las 12:55. Oras gintulong sa kaalwan sang Bi-Flu. Bago pa lumala ang flu, mag-Bi-Flu na agad. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. This time check is brought to you by 4TD. Huwag hayaang bitin sa vitamin D para hindi bitin sa immunity. Kung may tanong, message 4TD on Facebook. Kagkaroon, balikan natin ang Aksyon Balita. Banat, bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Action PBB. Ito po, si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Action Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita, Banat, Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 12:57 ang aton oras. Balikan tanang aton sining nga mga reports gikan sa aton sining nga mga action reporters. Unahon tanang balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Angot sining ginlutang sang mga ginapatian katapo sang New People's Army o kun armadong grupo dira sa area sang Kamalandaan, Banwa sang Kawayan. Kag kalakip man ining pagmando ni Colonel Palge nga magsuksok sang face mask sa mga kapulisan diri sa probinsya sang Negros Occidental. Sa detalye sini we have Action Brian Morden. Action Brian.
Aton Rex bulit sang dugo kag subong patay na ining isa ka 60 anyos nga persona. Anay miyembro ini sang Kwan CHDF or ginatawag sa unang Civilian Home Defense Forces Action Rex. Tadtong panahon sang mga 1980s ining biktima. Pero naglaluntad ining pagpangluthang kaina mga lasay sa imedya sang aga dira sa Purok 3 Sitio Mambato, Barangay Kamalandaan, Banwasang Kawayan. Ining biktima ginkilala sa kay Julie Kasumpang, may asawa kag residente man sa nasambit nga lugar Action Rex. Sa pagpangusisa diri ni Police Major Luel Garingganaw, Hepe Yasang Kawayan PNP, si Kasumpang kaina magpanglawig kontani sa iya sining nga karbaw kay ang routine niya sini kada aga Action Rex, aga pa nagalakat, panglawig sa iya sining karbaw, distansya na sa iya sining puloy-an. Pero kung sumahon gid sa ila sining pag-imbestigar, ining biktima ginahulat na ni sang 3 tob-tob 4 or masobra pa ka mga tawo nga armado kag ginluthang. Action Rex sa ila sinitag check sa lawas initially may 3 ka igo sang armas luthang ining biktima gamit ang M16 kag iban pang asahi sang armas luthang. Way paginman sang may ginatumod diri nga suspect ang kapulisan pero na mensionar diri nga posible ang grupo nga ato kontasihan sa armas luthang New People's Army o kon NPA. Ang motibo karon nga gina-check diri sa kapulisan among posible nangin miyembro sang CHDF before ining nasambit yang victim kag formerly ini siya gali barangay Tanod man sang barangay nga nangin pegid sang Tanod ulo stricto ini siya kuno kag nagapamatok gid sining insurhensya Action Rex sa nasambit nga lugar. So mo ni mga motibo karon ang ina sining nga ginalantaw diri sa likod sini kay suno sa pamilya ining biktima daw way gid man sila ideya nga may kontra ini kay ti subong ultimo ining civilian kag mangunguma sa nasambit nga lugar. Aring confirmation ni Garingganaw angot sini Action Rex. Action Brian? Yes, Action Rex. Digid maklarong tingog ya? Sige ma-transfer ko rin sa piyak nga bahin abi. Try ko lang Action Rex. Kay ang signal ni Garingganaw kay na medyo dulos distansya sila mo. So may lang siya, try ko lang diri kung makakuha kita diri Action Rex. Action Bright, pagkaroon ng tangang tingog ya, kayo hindi gid klaro? Yes, Action Rex, basta nga, konsinigin saysay, amo man ang palayag sang kapulisan. No? So ipainalom pa sa otopsiya ang bangkay sang biktima para mahibalaan gid kung pila kabilog ang igo yagid sini kay Keida ang ginbensyon niya nga 3 ka pilas. Initialan to nila nga pagbukad bala sa dito mismo sang area Action Rex. Samtang pamalo diri si Police Colonel Romy Palge, no? Inisyalon ko na lang ni nga hugot yaman ginatatuman diri sa Negros Occidental, labi na gid sa mga kapulisan ang pagsuksok man sang face mask. Ara ka man sa mga checkpoint, ara ka man sa operation, ara ka man sa opisina, pa sa mga pampubliko nga lugar, dapat ang kapulisan naka-face mask man para mangin modelo ini sila sa publiko. Ini advice man ni Presidente Rodrigo Duterte.
Balita gikan sa Nukto, Aksyon Brian Morden nag-report una sa balita na sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Brian Morden. Balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Ang iban sinikaron kag mga interviews ni Aksyon Brian Morden mabatian nina sa iban nga mga public affairs program sa Aksyon Radio Bacolod, no? Sige kadtuan tanay balita ni Aksyon Eric Magbanwa sa Bacolod City Police Office. Ini may kang tanan sa mga suspect lang ginaligar ginabdak sang suspitsado nga ginabdak sa Police Station 6 nga area nadakpan kagabi sa by-bust operation sang Police Station 5 sa Barangay Granada. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Yaring kaundan sang report ni Aksyon Eric Magbanwa. Aksyon Eric? Action Rex, ang imo time dira is limited. Gani man do hindi magkakwan, do hindi magsalanto, do way gid oras sa manager nga hasta kada guro alas 2 no. Alas 3 gani. Ayo di porma. Gani man anay nag-ulan-ulan subong at tiyempo do. Halin pa kapon do ka short ko sang oras ko. Gani, mas gila man. Mo ginang pangabuhi sa radyo mo gini. Mayroon ko sa ko mga sobra, mayroon ko sa kulang mo. Oh, laban. Pero namin gina ko may sobra perme. Tiway kita da? Aray. Ayo di porma. Kay sobra man ka ba? Kay sobra man ako. Dapat ang mga sobra nga tayo. Didikita na sa mga sobra lang nagapangatagaw. Oh, laban. Para nga matagaan makita, no? Kasi nga ito naliligit tayo ngayon sa ining SAP amelioration program lang eh. Ito hindi ka na daya. Oo, kasi aratan lang sa Aksyon Radio, hindi tayo dapat dira magbato, no? Ang iba lang da. Ang iba na daya, pwede ka hatag, mga baton kita, no? Laban. Ayo di porma. Sige, kaya lang alang ko stimpo. Gani, ay nagparte ba sa kaso ni Arthur Jan Hanayan ni Bla? Oo. Na taga puro kapiran balagay ta Korea mo sa kagabian subject sang nilaligar nga pag-abdak sang tatlo ka mga persona. Tingin ni abdak kinabdak man gito sa? Ti ko lang tawon mo abdak lang. Tingnan pagabuto sa area sang Station 5 nga paligyan na sa iya Shabu. O galing kay ang natabo si Aksyon Rex kay gin kadtuan ni sa tatlo ka persona kagin abdak abi gid abi kagabi. Mga pasadulas na dira sa may puro kabukiran balagay ta kuling dira man nagapuli ning si Arvin Jan Hanayan mo. So ginabdak siya kagabi sa tatlo ka persona armado sang kalibre 9mm kay may duwa ka mga pasiyo sa 9mm na recover sa crime scene. Actually, nagapropongko sa kabiskresikol sa kadtuan sa tatlo ka persona kag puwersa bagay sa kay sa isa ka puti nga Innova Aksyon Rex. Kag dito nga sa ulihi may gipatigayon nga bypass operation ang station number 5 led by Police Captain Ayan Okonjan Christopher Masangkay nga sa station number 5. Si Arvin Jan Hanayan amo na nadakpan nila kagabi dira sa sementeryo sa Barangay Granada kag nakuhaan sa kapin 50,000 pesos nga bilis ang shabu. Ang nasakyan niya to yan, nung ginasakyan niya siyang dakpan siya? Hindi, kahit nasa naging dagdag lang malapit sa sementeryo sa Barangay Granada. Okay, actually, ang istorya sa Aksyon Rex sa Bune, kaya nasa agan istorya sa ni Captain Masangkay, pag inako, yan nga nag-abdak kali si Aksyon Rex, upo diyaman sa transaksyon sa droga. Kaya may utang sa gali sa droga nga wala pabayaran. May deadline actually na ginatag ni sa iya nga dapat bayaran niya ang utang niya nga nakuha nga siya boss sa pinaka-boss abi nila. So wala sa sayo nagbayad actually that's why nga kagabi gindala ini siya kagabon ay ginpahog sa giwarningan siya gintagaan sa deadline nga dapat bayaran mo ini tiabot ka kagabi sa ginpanaog sa tatlo ka kopdanan malapit sa sementeryo dito ka nag-deal siya sa 50,000 pesos sa pusher buyer sa station number 5 sa kantidad nga ibaligaya ining 6 gramos sa bili nga 50,000 pesos para nga mainugbayad siya sa iya sininga bulubos kag yutangan sang Shabu Aksyon Rex. Ginako ini sang aga sa interview ni Captain Masangkay ang hepe sa station number 5 na mismo si Masangkay Aksyon Rex nakibot kay ni si Arvin Jan Hanayan nagidakot nila kagabi
amo manigali ang grabe ang subject sa pag-abdak sa ulihin na diskubrihan iya malang mismo mga kaupdanan kaglan siyanay transaksyon sa droga ang gikabunuan sa silinga insidente. Ari sir, kay nang nagbaybas kami sir kagabi, way kami actually way ko kabalo na maging abdak siya ng na ngalan na same man na person. Okay. So ang kami sir, based sa akin sir probably sir, ang nagtampot sa iya sir is mga kaupod niya man na daw kay according sa alpa namin sir, may to sa sir kapalago na to sa sir sa mga upod niya, kay way ko na nag-remit sang may rosang so probably may nagkaunsihan or what na amo na probably may nag-ano sa iya ba? Nagkuha sa iya. Ang mga upod naman. So, after mga guro, may misunderstanding sila ba lang? Sa akin sir, ang basa ko sir, kay laban ko mga drug traffic pa ng mga kalatabo sir mo. Okay. Ang mga sa ila, mga upod man nila. So, probably, tapos ang sir na paano man sa kung lurinan sa orwa na nagpadayon siya. So, hindi rin nga siya nag-transact sa among area kay hindi siya paano sa iyang normal na paligyan niya sa kay ginapangita siya ng mga upod niya. Kung dawan, siya mura iyang mga Sa responsible pala gari, Police Captain na John Lacrosta Masangkay, ang hepe sa station number 5 ng Ginkakiputya, ang ining balita nga inigri si Arvin Jan Hanayang nga subject nila kagabi sa bypass operation ginabdak rin plano pa sila sa area sa barangay Takuling. Man, gali kay mga upod yan malang to gali. Oo, mga plana. Samtang guro nga ginabiyahe siya, ginawarningan siya, nga ngimo to nga ginkuha nga kwanto ho kay busing ibayran mo na kay daw kadugay na kag dako ng na kwan mo na utangan mo. Way kapay mo yung kabayad. Oo. Ginpapanaog siya sa may before sang Granada, kagamutong na tsambahan man siya sa mga operatiba ni Masangkay. Oo, kaya transaction sa pusher buyer sa police station number 5 mo. I-dispose rin tayo ng 50,000 pesos kabilis sa sabo para ngayon bayad ko kay busing niya. Tinis, grasya. Kasi nakipot mo lang gano'n si Masangkay niya, ang ginabdak sa station siya po nagiging siya na yan, ganakpan sa bypass operation, sila ko rin kay Masangkay. Nang ko ba, siya ka bang nag-abdak? Hindi Huwag kami siya nag-abdak yan. Bypass na namos siya. Nakibot lang kami nga mo naging ang turnout niya natabo dito sa area sa police station number 6. Ang inyong action sa Bacolod PNP o sa balita o sa Action Eric Magbalag report sa Bacolod, Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Action Eric Magbanwa, balita gikan sa Bacolod City Police Office. Yari ng pinakabag-o kag pinakepektibo nga herbal supplement ang Evergreen. Piyo pabakod kag nagabalanse sa mga sistema sa aton sining lawas. Ano ang epekto sa Evergreen Herbal Capsule? Ang sobra ginabuhinan, ang kulang ginadugangan. Nagabulig panubo sa mga mataas nga blood sugar, bad cholesterol, sobrang asin, uric acid, hyperacid, kag iban pa, Sa supply, sang kakulang sang vitamins kag minerals sa aton sining lawas. Makabulig sa constipation, gintingob nga puwersa sang pito para sa ikayong lawas. Equality products ang Bado sang FDA, Food and Drugs Administration, mabakal sa mga suki ninyo nga mga butika, parmasya o kung drugstore sa inyo sining lugar. Kag magtumaradlaw-adlaw sang Evergreen Herbal inyo katimbang sa ikayong lawas. Para sa dugang sining kasayuran, mag-text or mag-call kay Dr. 595. Kag mabakal ninyo ang Evergreen Herbal Cap mga butika sa Cadiz 978 Pharmacy kag sa Cadiz 978 Pharmacy man sa Gyapon, sa Our Lady of Pilar Drugstore sa Cadiz kag St. Veronica Drugstore sa Cadiz City, kag sa Victorias Butika St. Croix kag sa Kingtown Victorias yaradra sa St. Anthony Drugstore kag sa Christmas Pharmacy sa Barangay Bata kag Lisa Drugstore dra sa Barangay Sumag. Evergreen
Aksyon no Radyo Philippine Standard Time launa 13 ng aton oras sing gawon taning mga reports ng aton sining nga mga out of town reporters. So nahon tanay si Aksyon no Roger Gotib sa Cadiz City ni may kang tanan sa manugpahulam kwarta ginlotang sang riding in tandem sining nga aga sa area sang Barangay Daga sa syudad sang Cadiz. Patay ining biktima. Yari ang kaundan sang report ni Aksyon no Roger Gotib, Jer. Patay ang isa ka 47 anyos nga persona matapos gidlotang sang riding in tandem. Natabo ang insidente mga alas 9 pasado tak na sinigidlang mga aga Olyo 23 sa bayan sa Sitio Puting Tubig National Highway sakop sang Barangay Daga sining syudad. Ang biktima gikilala kay Renante Fernandez, 47 anyos, kag ini siya ang residente sang Hacienda Nabinay sa amuman nga barangay. Suno sa report ini siya may ara naman asawa kag mga kabataan. Sa inisyal ng investigasyon sa kapulisan, ini siya magapadulong kuntani sa Barangay Hall sa Barangay Daga. Bagod may ara sa ginsumon nga persona nga nakahulam sa iya sinisang nga kwarta. Sang matabo ang amo nga insidente samtang nagabiyahe ini sila, backride siya sa single motorcycle nga badya nga ginamaniyo sa iya hinablos kag gikilala kay Gerson Itson. Legal sa pagilaron, gindunganan sila sa isa man ka single motorcycle nga sakay. Ang duwa tanan ka mga persona kaga naka-backride sa sining nagadungan sila nga single motorcycle nagabot sa nga ginalantaw nga kalibre 45 nga pistola kag nagtiro dire kay Renante sa ulo sang makaisa ka beses pagkatapos gintiro pagidliwat nakaduha ka beses sa pang nakalikaw na ang motor tungod kay gintinguan na sang driver nga hindi sila maigo, wala sang pilas ang driver samtang din on arrival naman ang biktima sa bayan sa Cadiz City Emergency Clinic. Parahin pa karon investigasyon sa kapulisan sa motibo sang krimen. Report gikan sa syudad sa Cadiz, una sa balita, una sa aksyon. Ini si Aksyon Roger Gutib nag-report sa Bacolod. Aksyon Radyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Roger Gotib. Balita gikan sa syudad sang Cadiz. Matapos ang Cadiz ay luwantang San Carlos, si Aksyon Stephen Fresquito, primary suspect sa pagpatay sang 67 anyos nga pedicab driver na dakpan sang San Carlos City PNP. Yari ang kaundan sang report ni Aksyon Stephen Fresquito. Ben. Primary suspect karon sa aton nga kapulisan, ining duha ka mga suspetsado nga nadakpan sa aton nga kapulisan nga may mga dala nga mga armas utang ini lamang nagligad lamang adlaw. Ining mga suspetsado ginkilala nga amo si Randy Villasor E. Enterio, 40 anyos ini kag wala sang trabaho kag may asawa, kag si Joshua Crisostomo Itorion, 28 anyos ini kag wala man sa trabaho kag wala man sa asawa, kag pareho ini nga residente sang Phase 4 Urban, Barangay Rizal, San Carlos City, Negros Occidental. So pa sa aton nga interview sa kay Police Staff Sergeant Dwight Fajardo kag si Police Staff Sergeant Jake Caballero ang ini mga duty investigator sa sini mga kaso nga sa diin na atong ginlutang sang nagligad ng mga gabi ang isa ka 67 anyos nga pedicab driver nga ginkilala nga si Rodrigo Pamilar nga sa diin ginlutang mismo sa Lucia Panimalay kag sang nagligad lang mga tuig ang isa man kakaso nga murder ni nga ginlutang man patay ang isa ka minor de edad samtang nagahampang ini sang computer tira sa isa ka komputeran sa nasambit man naton nga lugar gani nga sa nakitaan sa mga ebidensya sa napasag kay Jake Caballero nga sa diin ang atong duty investigator nga ilatanan nakuha ang CCTV camera kag dito nga nakitaan ang ini mga familiar nga mga naw sa mga tao kag ining sunod pa sa mga witnesses. So ila karon ginatipon ang tanang mga ebidensya para gapasagahan ining kaso ining duha ka mga suspetsado nga nadakpan nga nagala armas kag isa ini sila nga mga nahibalaan sa atong kapulisan base sa intelligence report kini sila mga gun for hire. So amo ini karon ang ginapatigayon nga ginatipon sa kapulisan sa San Carlos ang tanang nga may ebidensya, witnesses kag tanang nga ila mahimo nga para ma-compile ang tanan kag mapasagaan gid kaso nga ining duha ka mga suspetsado karon ang
suspitsado sa sining krimen nga natabo dira sa may barangay Phase 4 Orban, Barangay Rizal, San Carlos City, Negros Occidental. Nag-report talin diri sa siyudad sa San Carlos. Una sa balita, una sa aksyon. Ini si Aksyon Stephen Fresquito sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Stephen Fresquito. Matapos ang balita ni Aksyon Stephen Fresquito gikan sa San Carlos, kadtuan tanay si Tom Monforte. Si Aksyon Tom Monforte sa Sagay, COVID-19 patient sa Dakbanwa sa Sagay, naglabot na sa 24, samtang 8 diri ang naka-recover. Yari ang kaudan sang report ni Aksyon Tom Monforte. COVID-19 update, sinabi sa Sagay, na kumpirmado nga 24 ang nagpositibo, dahil nakapabilik po ang 8 nga nag-aayo. Kagining 5 action deck na nagdugang ang ika-20, 28 anyos, lalaki, residente sa Barangay General Luna, Elisay, halin sa Malabon, kagara subong sa Healing Center, Ibi Magaluna Center. Kagang ika-21, amo 20 anyos, kag babae, residente sa Barangay Bulanon, Elisay, from San Juan, asymptomatic, kagara subong sa Healing Center, sa Ibi Magaluna. Ika-22, amo ang lalaki sa Gyapon, o babae, 29 anyos, sa Barangay Ogsagay, from Quezon City, asymptomatic, kagara subong sa Ibi Magaluna Healing Center, ang ika-23, 23 anyos, lalaki, residente sa Barangay General Luna, Elisay, from Cainta Rizal, asymptomatic, kagara subong sa Healing Center, sa Ibi Magaluna, ika-24, 52 anyos, lalaki, residente sa Barangay Fabrika, Elisay, from Taguig, kag-asymptomatic, kagara subong sa Ibi Magaluna Healing Center, kag magkapabilin sa Gyapon 8 ang naka-recover, kag 251 ang mga POM. Amon nga itong balita, di ka diri siyudad sa Sagay, at Sintamon 40 nag-report na sa balita na sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Tom Monforte. Balita gikan sa Dakbanwa sang Sagay. Hingagahon tang balita ni Aksyon Percival Villamor sa La Carlota, 65 anyos nga lalaki, arestado matapos ginserbiyan sang warrant of arrest. Yari ang kaudan sang report ni Aksyon Percival Villamor. Pers? Carlota Police Station sa nagkandak sang operation sa wanted person sa Barangay Hagimet, La Carlota City. Sa pagpamuno ni Police Colonel Junel V. Guadalupe, acting Chief of Police sang siyudad sang La Carlota, upod ang alert team. Nag-serve sang warrant of arrest sa persona nga si Joselito Pires Iquillo, 65 anyos, pumuloyo sa Hacienda Alegria, Barangay Hagimet, La Carlota City. Ang warrant of arrest issue kaging pirmahan ni Honorable Maria Concepcion E. Rivera, presiding judge sang MTCC, La Carlota City. Inisyo silito action rex nagviolar sang criminal case 7627 sa kaso nga physical serious injury. Kag ini karon nga warrant of arrest may bill recommended ini nga 12,000 pesos para sa iya temporaryo nga kahilwayan. Report live gikan diri sa siyudad sang La Carlota para sa BBB program. Una sa balita, una sa aksyon, Aksyon Percival Villamor, nag-report sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum.
Masing banwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati ang lamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Pagkolon kag negosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sansan ano nga kalintangan. Responsable nga pagbalita, kagayon nga ipalap na. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo.
namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Kagkaroon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banak, bulig. Alang-alang na ta sa tiyempo, diri sa aton sining pangalagad. Daw kulabos na gid kitang, way ta malabutan, pasensya gid. Buwas na naman kita kits, no? Diri sa Aksyon BBB. Salamat! Standby na sa This Is My Life. Sunod sa diligid lamang marugay upod kay Aksyon Welma Sugaton. Sa kinanda na ko ang inyo sinika Aksyon sa Kanginan. Aksyon Rex Kantong mayong hapon. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon